sa kabaldahan sang internet, no? Amo gid niyang resulta, di ba? Kita subong ga on and off man gani ang aton nga internet connection. Bumbupons do ano gid no, both gid ni no ang duha ka mga dalaggo nga mga internet providers no, balda gid. So tibuas na persa na lang niya ang SP nga mabalik ya sa session hall. Kay supposedly isa sa mga importante nila nga aprobahan, dumduman mo it was announced by the president kang tanan nga mga regular employees makabaton sang 10,000 pesos bombopon tagsa ka isa. And then ang isa pagid nga ginpasalamat pagid dere luwas ni sa mga regular employees kundi may mga job order casuals, may mga job hires nga ginatawag ti naaprobahan man gyapon ni President Rodrigo Duterte nga hatagan man ni sila bombopon sang somewhat bonus man nga ginatawag. Pero ang hambal diri ni Committee on Finance and Appropriation, Councilor Cindy Rojas, ang ining paraya sa 10,000 sa mga regular employees ng government center, assured na ni kay nationwide ni siya. Pero although it was announced subong amo na sa executive order sa memorandum abi nga ginapagwa sa Office of the President iabong bupon sang ginpirmahan niya ang Administrative Order number 46 authorizing the grant of gratuity pay to contract of service and job order workers in government for fiscal year 2021. Pero ang hambal rin ni Councilor Cindy Rojas, hindi pa siya sure kung nakasulod na. Okay. But definitely, kung ara na gid na iya, kahit klaro man ni sa memorandum halin sa Office of the President, aprobahan na nila buwas nga adlaw kung mahingagaw. But sa tikinanglano naman na nila ang dokumento, bumbupons. So, amugid na ang aprobahan nila, by that's why nga mas special session kay doon tigid masaliga ng internet kay base buwas bumbupon si kun magbalda naman internet kundi di sila ka session mayo na schedule na nila yang daan nga mag face to face sila dito sa sangguniang Panlunsod. Ano ni tanan matambong to majority? Oo, hambal niya man kay naagrihan na naagrihan nila nga tanan matambong ti hopefully no tanan nga konsehal matambong kay importante ni siya bumbupons mo para sa mga empleyado para sa mga regular employees bumbupons. Daw ay ka man partisipasyon kada bulak-bulak lang sa session hall matambong ka man ged. Oo, amo na ganing ginambal bla bumbupons nga ti panilagan gini sa mga pumuluyo kung sinong bulak-bulak tod sa konseho. Naga ta kabutang na sang tawo da nga daw hindi man puslan sesyon da. Amo gani man. So definitely nakapanilag na for the entire year ang aton iya nga mga kauturan. Anyway, bombopon so matiyan naton sa confirmation si Councilor Cindy Rojas, ang Committee on Finance and Appropriation sa Sangguniang Panlunsod. Technical error kami kagina kay ang internet sa tawag sini sa Sangguniang Panlungsod gabi-show. Kana actually miskan ako sa balay kalain. Anyway, face to face session kami starting tomorrow at 10 o'clock in the morning. At 10, kay damo ka mo importante pa, Councilor? Well, there are some resolutions, although mayara, makuya sa finance, yung inugpasar man nga mga additional pa para sa bonuses ng mga, sang mga empleyado. Oo. Kag I think, I'm not sure kung ipasulod nila buwas ha. Pero I know that mayara kita sang ginahulat man nga directive from the President para sa mga JOs sa mga COS sa mga gratuity pay. Oo. So, ginahulat ko pa na I don't know kung mahingagaw nila buwas. Okay. So, Councilor, meaning, wala pa gidya clear pang may ara ng clear nga memo from the President. I'm not sure kung nagsulod na ha. Hindi ko sure kasi ang debate mo to daw may ara. Pero wala ko gid naka-confirm pa sa budget officer nato. So Councilor, ang iba niya additional ning supposedly aprobahan mo, ano ni siya nga incentives or bonus? Amo ni siya ang inaprobahan bila last week ni President Duterte atong additional 10,000. Okay. Para ni sa Councilor, no? Para ni siya sa mga regular employees. Yeah, these are for regular employees. So how much ni siya, Councilor? I think ang approved is 10,000. 10,000 sa tagtaka regular employees. Yes, oo. So mga more or less, di ba mga 1,200 ang regular employees ng syudad? I think so, somewhere there. Pero Councilor, aside from this, yung pinakauli, yung ginaprobahan ng President Duterte, previously, mga
pila ka ano gani, how much ang bonus sa mga empleyado? Kasi wala collective negotiation agreement, kaya may ara kita sa CNA, di ba, nga 25,000. Tapos may ara kami sa performance-based bonus. Amo na siya ang yearly nga ginahatag sang ano, kung ano bala, may seal of good and local governance and SLG na bala. Hindi kayo nakasulod taliwat this last year. So this year, may bonus na naman taliwat. Pila na sa ano, counselor? Depende actually per department kung ano ang rating nila. So if you are rated as best, then mas higher ang percentage nyo. It's better lang, a little lower than the best, and then I think may pagid. So tatlo siya ka classification. Oo. Pero counselor, atong enang may amount din ang 25,000 nga amo ng CNA. Kaya sa CNA na nila. Tapos ang sa perform ano na yung hambal mong isa ka performance-based bonus. Pila na siya counselor sa every depende sa percentage ng rating ng department. Ang isa pagid, ano pagid na gani? Amo ni siya subong ang approve namon buwas ang iya ni Duterte nga additional bonus pagid. Ang piho na iya sa mga ano na sa mga regular 10,000. And then hopefully kung masulod ang para sa job order, amon man na it's not 10,000 though, a little lower ang ila nga. Okay. Gratuity pay. So, ano oras ka mo again, ma-session, counselor? 10 o'clock. Okay. Pupons na batian naton no si Councilor Cindy Rojas. Ang ginbasa naton ini balabong bupons. I-share ta lang sa mga kauturan tapla para klaro. Kundi klaro to yang sa mga regular employees, ya may 10,000 gid sila ya. Klaro gid na ya. 25,000 no? Oo, 10,000. 10,000 na ya. Pero sa mga regular regular. Amo na yung una nga memorandum sa Office of the President. Pero sa mga casual employees, kag sa mga JOs, 5,000 pesos bumbupons. Kung naka-render ka sa imo sininga service at least 4 months and beyond na up, meaning up, so may 5,000 ka. Pero kung abi, let's say, bago ka lang imong job order casual, kung 3 months, isolve man na iya bumbupon sa ari Dreo, i-share ta lang sa aton iya nga mga kauturan para klaro. So ari, sa Section 1, Grant of Gratuity Pay, all workers whose services are engaged through COs, meaning contract of service, and JO or job order, who have rendered a total or an aggregate of at least 4 months of actual satisfactory performance of services as stipulated in their respective contracts as of December 15, 2021, and whose contracts are still effective as of the same date, may be granted a one-time gratuity pay not exceeding 5,000 pesos each. So, klaro na bumbupon sa 5,000 pesos. Basta, ang imo nga serbisyo, at least 4 months and up na iya bumbupons. No? Pero kung ang length of service mo, let's say 3 months or more but less than 4 months, hindi ka maglapaw sa 4,000. Kung 2 months or more but less than 3 months, not exceeding 3,000, less than 2 months, may 2,000 pesos ka. At least in fairness, no, do ka first time mani para sa mga job order casuals or mga bumbupons, mga kontraktual lang mga empleyado, kasi syempre kasamiya, mil di milya ang paraya sa mga regular employees, no? Pero this time, amo na ang gin-announce kaginpermahan bago lang gini no sa Office of the President. Una niya na gin-announce amo to ang administrative ang para sa regular employees, and then recently subong lang ang Administrative Order number 46 sa bumbupons, no? So amo ni siya tanan ang talakayon buwas nga adlaw nga mga importante nga mga bagay. That is why for the first time again sobra isa ka tuig man nga naga-zoom man ni sila bumbupons kay dumduman ta 2020 yara pa, pero sa middle sina bumbupons do di ba sang nagpuwerte gid panglakakang kaso sang COVID, so nag-zoom meeting na ni ang naga-zoom session na ning SP. So buwas first time sa ilang special session because ni nga back down ng aton nga internet connection, so ba face to face sila para ni sa mga gin-discuss naton bumbupons nga mga incentives kag bonuses sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center.
How's that, Bombo Pons? At least sure na no. Kahit di ba sa Oo. babalik man internet buwas, testingan lang gid nila no nga mag face to face. Oo, gani man. Mabalik ba kag sa hindi, klaro na na iyang face to face. Para kay ti ano na nga daan Bombo Ponce pit sa 29 na ti pila na lang kadlaw, di ba? 3 days more to go kag magasugalaw na kita in sakto sang bag-ong tuig. So that is why kinanglanon gid nila. Amo naman niyang ila sa nga last session para sa nga tuig 2021. So Bombo Pons, amo ning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. No, sa mga kabara sa ato sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 40 minutos sa kaligad sa taknang alas 7. Amo na siya, no? Ang ginasiling ko, ako excited naman ko sang sining face to face nga session, no? Dira sa may bahay niya sang City Council, no? Kay ti kun sa Zoom bot sa inyo sa mga pumuluyo kita as watchdog, no? Sang mga pumuluyo ti naga-observe kita na, no? Sang session sa to City Council at the same time sa Provincial Board para may ibalita man kita, no, sa aton nga mga pumuluyo. Pero di mo lang nagaling masubo kay daw pila man lang niya ka porsyento abi, no, ang nagalantaw dira kag